Sa Good Vibes pagbutang sang event sa plaza kag ang matino nga banyo kag portalets ang ginpasalig sang organizer sang Mascara Festival 2025. Sa dalan Lacson naman pwede malabyan sang salakyan kun aga kag kun gabi lang sirado para sa sinadya. May report si Romeo Subaldo. Nagahilapit na ang bulan sa Oktubre ang Mascara Festival season, pero masako pa ang construction sa palibot kag sa sulod sa Bacolod City Public Plaza. Suro sa organizers, tanan ginahingagaw para sa sinadya sa Bacolod. Ang drainage sa palibot sa plaza ginakaayo para wala sang baha. Ang pagpatahom sang lighting sa sulod sang plaza pinaagi sa bulig sang Tourism, Infrastructure and Enterprise Zone Authority kun TIEZA, ginahingagaw naman antes ang Oktubre. Magatindog sa gihapon sa palibot sang plaza ang mga kiosko kag food carts amuman sa Bacolod City Government Center. Sunod sa kay Christopher Malio, ang head sang Food Kiosk Operations Management sa plaza kag Bacolod City Government Center, may maga-maintain sang katinlo sang public toilet pati na sa portalet sa plaza. We have the cleanest portalets ever. Cleanest, most sanitized, hamot. So, in fact, ang apon nga mga staff that time last year were given tips with the foreign naton nga visitors because they were happy with our portalets. Kay kahamot, katinlo, well sanitized. Why sila nagapugong sa ilang ginhawa, magsulod para mangihi. Ang kinalain sa Sininga Mascara Festival kay sa Paglaom Sports Complex maga-kick-off ang arena kag street dancing competition kag sa plaza magatakop. Isabi sa mga pangabay sang kiosk renters nga kung tani mabutangan sang events sa plaza para makabawi man sila sa renta. Samtang sa Lacson Street naman nga ginabansagan tourism strip magasinadya sa sulod sang 3 ka adlaw sa October 17, 18 kag 19 may mga kiosk sa gihapon. Priority ang business owners kung luyag nila rentahan ang mga kiosk sa atubang nila. Sunod sa kay Mark Raymond Garcia, ang site director sa Lacson Tourism Strip, himuon nila nga bukas sa gihapon ang dalan Lacson para sa motorista kung adlaw kag kung gabi lang iniisara. Malabyan Japon, passable Japon, nga hindi siya congested during the festival. So, ang goal namon during sa among pag-prepare sa Lacson is to make sure nga bisan sa adlaw ang mga setup makaagi lang Japon ang mga vehicles, mga jeepneys na amo na siya. May stages sa gihapon sa Lacson Street para mangin venue sa performances sa local kag national performers. Ang Mascara Festival 2025 magasugod sa October 1 tub sa October 19 kag may first ever grand after party sa October 26. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.